Istrikto nga ginaimplementar sa probinsya sa Iloilo ang regulasyon na tuway sa smoke-free and vape-free Iloilo kadungan sa pagselebrar sang kasadyahan kag dinagyang festival sa subong nga tuig bilang pagsuporta sa matinlo nga hangin sa Iloilo kag mabaskog nga baga para sa tumuluon ni Senyor Santo Niño. Magalibot man sa gihapon kag alerto nga magabantay ang tanan nga mga compliance officers agod nga magpasiguro nga wala ginalapas ang mga ordenansa sang probinsya. Kasubong na lang sang anti-smoking ordinance kag anti-littering ordinance sang probinsya. Ini nagapakita lang nga mas ginpabaskog kag hugot ang pagpatuman sang anti-smoking ordinance. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.